Kagnasyon, Action Reports. Second portion, patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado lista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes petsa 5 na bulan sang Hulyo tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyo nga tunday dayon karon nga adlaw. Uy, pinatyanay sa sulod sang Bucor. Uy, nabisto na. Diha makali nagkalamatay. Bagit tudlo lang sa COVID ba? Commission on Audit Chairman Jose Calida. Siling niya sa mga opisyal, halong kamo, base kung may kalamalamahan, masipaan kamo sa pwesto. Puwerte man. Mga isyo, balita lokal, si Mayor Albe Benitez kuno matambong sa unang nga sesyon sang sanggunian pang lunsod. Paborito gid nga hagna sang pila naton ka mga kababainhan nga medyo ginapitik et tapungol sang bana. Divorce bill ginrepile puwerte ini. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakambing tinagaman nga amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga traffic para nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. Ano ini? Ang ginatulutago sa sulod sang bilangguan. Nagkalabisto, 22 ka mga police officer ang pasakaan kasong murder. Anong natabo? Siling sang Bureau of Correction ang tanan transparent gid. Ining mga nagkalamatay sa sulod sa bilangguan, ang iba ni mga kilala nga mga drug lord ang mga nagkalamatay. Siling nila wala sang anuman nga mga anomalya, kalamalahan nga nagluntad sa sulod sang bilangguan. Galungo daway per ang ulo nila nga wala sang natabo nga irregularidad sa mga nagkalamatay, mga high profile ini sa sulod sang bilangguan. Diyos na disgrasya, natukiban nga ining nagkalamatay, kilala nga mga personalidad sa sulod sang bilangguan. Suno sa report, ang mga nagkalamatay, katulad kanday Yoyoklay, napatay kuno sa heart attack, kag critical nga COVID sa East Avenue Medical Center sa diin didto sa nagpahuway sinimana kag iban pagid nga mga kilala nga mga personalidad. Masadya karon kay ginpalayag nga ining mga nagkalamatay hindi heart attack, hindi man COVID. Ang buot silingon sa lingwahe naton nga kinampo kag kinalye pinatay sa sulod sang bilangguan. Amuning rason karon nga ang mga opisyal nagapangatubang sang kasong murder. Ang pila ka mga doktor katulad kay Dr. Henry Pabro, chief sang MBC Hospital, sila niya wala. Diyos, gin palantaw sa iban nga mga doktor nga pribado niya wala COVID ha. Wala gani sintomas ang COVID. Siling nila COVID, iban heart attack, dihamak ang mga nagkalamatay sa karon, nagapangatubang sila sang kasong murder kay gapate sa pag-imbestigar sang NBI nga kalabanan sini sa sulod sang among bilangguan ang pinamatay. Suno kay Solicitor General Minardo Guevara sang
time nga siya sa Department of Justice Secretary namang mando siya sa NBI nga imbestigaron ang kamatayon sang 4 ka Pinoy, 5 ka mga Chinese national. Nga sa karon ang report nagapakita nga daw may aragid kalamalamahan nga ang mga nagkalamatay ang nagapakita nga wala sang COVID nga balatian ang pagpatay sang mga 8 kahay balyo nga mga bilanggo suno sa NBI spokesperson Ferdinand Laben. Ang buot silingon pinamatay kung anong rason nga pinagmugday nila ini mga high profile. Okay man, mga drug lord ini. Wala kaso kung pamatian tang iba niya. May magani na kay pinamatay kay mga drug lord. Ang question da, hindi drug lord. Nga ginpatay nyo sa sulod sang bilangguan. May hustisya. Kung ginsulod sa bilangguan, antuson niya na. Kung life sentence siya, ang iya sentensya. Pero, hindi naman amo. Kung pinamatay sila sa sulod mismo sang bilangguan sang mga opisyal kag gwardiya sang Bureau of Correction. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo ginagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous ring ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy! So, ang atong balita, Special Action Boy, di mabagay nga posible, wala pa nahibaluan, or wala ta pa nahibaluan, angot kay PBBM, or President Bongbong Marcos. So, una Action Boy, Ario, kabalo man tatanan, nga hang hayo, ni PBBM. Ferdinand, Bongbong. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Tika ba hindi naman gali. sila? Ano? May mga closest, ang gatawag lang sa Action Boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets, oo. So, Malaka- pag gatawag ni sa Action Boy, mga close lang gid sa iya. Amo na wala action dos balo kasang dugay na si Bonggets. Oo, si Bonggets. Bibi. Tika close kami okay Oh, balo. close ka mo. Amo. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo close kami. Wala siyang kabalo. Oo, siya kabalo. Close ko. kami. Oo. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot ni mas ma-visit ni si President Marcos sa Bacol. President Bonggets yung mahambal. Ay, kalan. So, mga close sila Bonggets na. urot. Basi mahambal siya si mo, uy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, hindi ta close. Ay, kabalo. Ay, close tayo. Ako lang nakabalog. Bonggets grabe, urot. no? Kaya ako na Bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na ganing hampang? Sa taxi eh. Taxi. Bonggets. Kag minsan pag ina, ang hampang pag ina, Ikaw naman da ka. Tapos naman. ako. Nagambala ko Ay, yung, taxi ako pag idyang sa imo yung gina. Kita mo ko na ba lang masugal? Ay, sorry. So, next Action Boy, kung showbiz ang paghambalan Action Boy, kaagi man ni siya bida sa isa ka movie. Pero, kuan siguro, nang bata pa siya. bata pa siya. At siguro ang kuan, si ano ba, ano nga pelikula? Iginuhit ng tadhana. Iginuhit ng tadhana. Actually, na nga pelikula, Iginuhit ng tadhana, ginimo na sa pagdalagan ni kuan, ni ang ama niya, ni Ferdinand so, Marcos. biographical, biographical movie. Movie na siya. Nga, kuno mo ng life story ni Marcos, ni Ferdinand Gidja, ha? Ferdinand Marcos Ferdy Sr. Gidja, Ferdy. Ferdy na yan, no? Ang Action Boy, ang nag-act as Ferdinand Marcos Sr., kilala mo pa si Luis Gonzalez. Oo eh. Anong Si Luis tsura Gonzalez, Ara pa na siya sa ba? Intay size. Ini balang divorce bill nga ni, gin-refile na ini. Sino pasaka naman liwat sini. Natural, si Lagman, mo kapila ni arangkahon mo. Kadumdum ka mo, nga sang March 2018, ginpasar ini sa third reading dito sa Kamara de Representante sa 17th Congress sa tuig 2016-2019 durante sang panahon niya na Speaker Pantaleon Alvarez. Pero wala madayon bangod ginakulang panahon. Sang midterm sang tuig 2019 ang pila ka mga pagpile sining hagna daw nagsalamunti kay ang mga katolikong obispo nagpamalabag ini. Hindi konforming simbahan. Sang ulihi, ginpile naman liwat sang 18th Congress, pero naabtan sang pandemic. Wala madayon. Subong, gin-repile naman nga ang tuyo sini, amo nga tagaan kay gayunan ang mag-asawa nga kuno, hindi na mayong pagpuyo. Kag daw may mga diferensya na mag-asawa, pwede ka magbulag.
nga hagad kabiantos kung gina-flying cake kada karon sang imo sini nga bana kung agapit kon yang ilong mo pagka ugto tapayan niya ka pagkagabi hubog sa flying cake niya ka ti doon di naman mayo na nga sigiyon ninyong pagpuyo nyo pero may ara nga palugit daw tagaan kamot tiyempo anom kabulan tagaan kamot tiyempo nga cooling period panilagay ka mga duwa pwede na ni divorce o kung ba si may pitik mingaw pa nga nabilin may jutay pa nga gugma hindi madayon ang divorce pero kung sa sulod sang anom kabulan wala magpali ang hubag sa mata mo nga hinuyapan ka ba na mo Desider ka lang. Okay na. Divorce Wala makuha itom sa black eye sa mata mo. No. Okay Divorce. Amo man na sa lalaki. Kung daw ginadaog-daog ka sa asawa mo, nga ginasutyo at kadalom katre sang silhig, nga daw sobra naman nga pag-under sa imo, pwede ka divorce. No? Hindi lang kay baya. Matibang nga bahin, pariuson tani, raw ng laki lang primi may sala. Ibaan bahay may sala, no? May bahay man nga mapintas mo. May kilala ganay ko pulis nga, natokapan niya ba na ya? Pulis na. Natokapan niya pa, ti bulay man na. Mag-amo na nga daw medyo under desire. May, may gina-propose ng under desire. Kami nga mga laki, kabalos ba kami Nga ginadaog-daog lang kami. Amak mo nga ti, hindi man na mayo para sa amon niya nga. Kami pang laki, kami pangabudlay. Pag-abot sa balay, at soy pa kami. Wala man kamangita bana, pangita ka mo boy. Ini nga mga, hindi lahog-lahog ni nga mga bill, pero nadala talang siya dugsing, kaya daw, damo ang gusto nga ipasargid ang divorce bill. Kamu da, sugot man mo? Action Radio Philippine Standard Time, lasay 50. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong
nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy! So, ang atong balita, Special Action Boy, di mabagay nga posible, wala mong pa nahibaluan or wala ta pa nahibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una Action Boy, Ario, kabalo man tatanan nga hang hayo ni PBBM. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Tika, hindi gali. sila? Ano? May mga closest, ang gatawag lang sa Action Boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets, oo. So, Malaka- pag gatawag na sa Action Boy, mga close lang gid sa iya. Amo na action dos malukas ang dugay na si Bonggets. Si Bongget. Bibi. Tika close ko wala Oh, close ka mo. amo. Pero ikaw na nakabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo close ko. Oo, siya kabalo. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 55. Mga balita isyu lokal, si Mayor Albi Benitez suno sa balita matambong sa unang nga sesyon sang sangguniang panglunsod. Ting unang nga sesyon was pizza size Miyerkules. Nagligad pizza 4 sa Lunes kundi may kaukos ang bago na pilian nga mga opisyal sa Bacolod. Wala mapartida ang chairmanship sang komitiba. Ambot silingon, buwas nga adlaw, dira kag partidahon ang komite. Kundiin ka magtupa. Kung sa bagay, ang tanan nga mga nagdalaog, hando man na nga makakapot sang maayo nga mga komitiba, katulad Finance, Imbra, mga Ways and Means, kagiban pa. So, ang majority, amo na ang mangibabaw, magpili sa mga maayo nga komitiba. Ang nabilin dati partidahon na isang minority. 4 ang nagdaog sa progreso mo. Si Councilor Israel Salanga, Councilor Cindy Ruas, Councilor Imang Cagnubero. So kung anong mabilinda, amo ng partidahon Manila. Hindi sila mag-expectar nga maayo nga mga komitiba kahit minority sila mong. Pero depende na sa grupo. Kung sa pamatyag nila, nga ang komitiba ang ayan, bisan minority siya, pwede sir ba si matag man. Ihimplo abi sinubiro, abogado siya. Ti kung ano da nga komitiba nga medyo may angot, sa laye, talang-alang mo na ihatag karon sa hindi abogado, kundi damo ihatag sa abogado. Ang iban da nga mga komitiba, ang iban na nga daw kapamiripigid, komitiba sa transportasyon, kaya daw kabudlay. Komitiba sa merkado, kaya daw kabudlay. Pero para sa akon daw, hindi man. Kung tagaan ka sa komitiba, kung obrahon mo man lang, para sa akon daw wala sa mabudlay, ha? Ang tanan, hapos lang na kon trabahoon. Amo na siling kublalay, gaya ko sa aton mga kabyanan, na kung katrabaho ka, hindi ka magpinsan nga trabaho. Pinsaron mo nga daw gaserbisyo ka, hindi ba akapoy? Gakapoy malang ang trabaho, kung inapinsar mo nga makapoy kag trabaho siya. Pero kung pinsaron mo nga nagaubra ka, plus nagaserbisyo ka, patihan niyo ko, wala akapoy. Kag matungdan mo gidi, ang imo obligasyon, kung ara ka sa buong sa transportasyon, mabudlay na siya. Pero kung matinluan mo mga dalanon sa Bacolod, kag mapatahuay mo, kundi paglagaw-lagaw mo, ginhawa ka lawi, gayom ka, kaya napatahuay mo, may madala sa ka, of course.
Pero sa ulihi, mahibalaan gila na nga, ang ginay mo, musto. Hindi mo na pwede yung baligyaan mong dalan. Hindi mo na pwede yung ang tanan mong baligya, ang mga isda, kag pagid, kag bagis, ibutang mo itong adalan. Kaya hindi mo na baligyaan. So kung mahawanan mo ang dalanon, mahawanan mo ang merkado, mahawanan mo ang mga mall naton, ti primero may mareklamo ginagay mati. Das laga pangabuhi mo. Pero kung makita sang kabilugan nga nagtawhay kag nagtinlo, pati sila mayuho man ang husto, no? Katahom tulukon kag tinlo ang syudad. Agi may reklamo, may arab lagi na himo nga wala reklamo. Basta may aksyon, natural, may reaksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 58. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!